Namista ni ang isa sa pinakakilala nga kapistahan hindi lang sa Negros kag hindi lang sa Pilipinas kundi worldwide na ang pinakauna nga Festival of Lights sa Negros. Ugaling, bangod sa pandemic, temporaryo nga wala ta makita diri ang kasanag sa mga suga. Pero sini nga tuig, aton liwat na saksihan ang kasanag matapos ang kadulom. Ini ang kilala nga Bailes de Luces sa La Castellana. Ang mismo nga munisipyo kag plaza nagabanaag sa kasanag. Magluwas sa majestic view sa bulkan Kanlaon sa banwa sa La Castellana kag mga popular nga tourist destinations. Isa sa mga nagbutang sa banwa sa national kag international stage amo sini nga Bailes de Luces. Everybody knows that Bailes de Luces is one of the most spectacular festival there is sa Negros and even sa Pilipinas and also known as international stage. Year 2000 ang una nga festival lights nga nag-evolve sa Bailes de Luces kag subong 22 na katuig kag nagahakot na sang awards sa iban nga mga pungsod kag ang pinakauli ang musang 2022 kung saan ginkilala ini bilang Best Foreign Performer Excellence Award sa Chungcheong World Festival of Recollection sa Gwangju City sa Donggu District sa South Korea. Agaw atensyon ang pagkambyo-kambyo sa kolor sa mga suga sa costumes ng kada dancer. Hindi man basta-basta ang mangin Bailes de Luces nga dancer. Wala labot nga gina-memorize mo na mga steps. Dapat, upod ka man sa timing kung saan o mapaandar sa suga o kung mag-change sa color. So for the whole isa ka bulan, sige practice. Made of ano inyong costume? Lalay color. Lalay color. Baka mo may control. Kapag dahil gali ulit labot sa steps mo, ikaw may control mo. Pagkalabot sahod ka. Dapat may presence of mind naman sa color mo. Ito kay sa ano mo, sa lights. Oo, depende sa... Okay. Kung may malipatan ka lang nga suga paandaron o kung sala nga kolor ang imo napidutan at hagkatama. Pero kung nagadulungan, kag matahom nga choreography, matahom ini sa matasang tumalanaw. Matapos ang duha ka tuig nga pagpahuway, liwat na saksihan ang performances sa Huwebes sa Arena Showdown. Ang tandem sa Barangay Kamandag kag Kabagnaan ang naging champion sa category B kung ang ginupod nga puwersa sa duha ka mga barangay.
Kag, ang barangay kabakungan sa kategory A o kung individual barangays, ang nangin kampiyon naman.
Sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ang Bailes de Luces ang panugod sa mga kapistahan sa Negros Occidental sini nga tuig, pero hindi dapat pagkalipatan nga may virus nga nagalagaw sa gihapon, gani pangapinan ang kaugalingon kung magsinadya. Ang pandemya, si COVID, ari gyapon upod naton, ari sa tupad naton si COVID, no? Ang i-mention ko lang ni kay ang DOH nagsiling, hindi naging matabo na ma-zero case na sa COVID. Sige-sige na rin COVID. Butsing ganon, ara na nga sa aton mag-protect sa aton kaugalingon. Nagtakop ang kapistahan sa Banwa sa isa ka grande nga fireworks display. Sa sining nga selebrasyon, ginadumduman ang ika-105th nga founding anniversary sang Banwa sang La Castellana. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Ninuming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping Ninuming!